Hi guys! Good evening, good morning. Luto naman kita chicken adobo nga Bisaya kay ang mga bata nga request makaon sang chicken adobo nga manok. Remember guys, kung sa una magplano tagay nga magluto sa una sang manok dayon takadto sa akong mga parente no sa bukid kag sa uma para lang nga dito ta makaon sa Bisaya nga manok kay tungod nga nami to ya organic tanan ang ginatuka isubong amo ni akong naluto kay mga bata gitugid magkaon sang kwan sang adobo nga manok. Ginatugkan ko na lang para nga mayo ang kaon. Yun sa guys, adobo lang ang manok. Bisaya na manok. Fried na sa mayo. Para sa niyo may asin, rason, soy sauce, ito na nga sauce, soy sauce, parang